Jail Warden sang Iloilo District Jail may sabat sa ginapasuni negosyo sa sulod sang jail facility. Iniging tutukan ni Daryl Marie Sarmiento, exclusive. Matapos ginpanginwala ni Assistant Regional Director for Administration sang BJMP6, Superintendent Gilbert Piremne ang aligasyon sang asawa sang PDL nga ginanegosyohan sang jail guard ang mga ginapasulod nga baboy sa Iloilo District Jail sa banungas sang Putotan. Lain naman ang nangin pahayag sang Warden sang IDJ sa ginpakigangutan sang GMA Regional TV. Ginako man sang Warden nga may mga baboy nga ginapasulod ang jail guards. Apang suno sa iya. Kami nagaluto kami for them, so libre na. Pero kung gusto nila ng additional nga at their expense, mamakal sila. Dugang ni Servano, wala man sang pilitay kung hindi iluyag sang PDL nga magbakal. Gindepensahan man sang Warden ang pahayag sang tagreklamo nga ginadumilian ang paghatag sa mga bisita sang frozen meat o kun baboy sa PDL. Once nga hindi namon ma-disinfect ang mga hindi na-discourage naman nga pasubukan. Sa karon ginuntat na ang pagpasulod sang buhi nga baboy sa jail facility matapos ginmando sang BJMP6. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, 1 West Visayas.